Tonelada nga isda nga bilong-bilong nakuha sa mga manugpangisda sa Barbasa Antique. Inyang itutukan ni Ashley Lisa. Nasaksihan sa mga manugpangisda sa banwasang Barbasa Antique ang bugana sang kadagatan sang probinsya. Sa video nga ini makitan ang madamong akuha sa mga manugpangisda paagi sa Lambaklad. Suno kay Roland, yara sa 1.3 katonelada nga bilong-bilong ang ilan nakuha. Kag indi kuno ini ang unang kahigayunan nga may nakuha sila sang amo sini kadamo. Dugang sini masami nagadagsa ang isda kuntig ilinit. Isa ka patay nga dugong ang nasapuan sa Barangay Bakhaw, Buenavista, Guimaras. Ang babae nga dugong ang nagalaba sa masobra 2 ka metro kag nagabugat sang 170 kilos. May nakita nga pila sa lawas sini nga posible na igo sang LC sang sakayan pangdagat. Isa naman kapatay nga pawikan ang nasapuan sa higad sang baybay sa Panay Capiz. Nagabugat ini sang 70 kilos. Padayon pa nga ginahibalo ang gintunaan sang kamatayon sini. Upod kay Romel Porquilla, Ashley Liza, 1 Western Visayas.